kasadya, sa Negros ka pinalangga. Gamit kamera ka, tuwan ko dala, palibot tao makita gid nila. Sa kabukiran nga may hamog nga lamig, hangin nga nagalupat sa kahiwayan gid. Ang mga kaway nga nagapahalipay, nagahapag sa kalino nga hindi matumbas sa lagawan ta. Ang Negros nga may kahulugan, taong na lugar na ginhalingan. Lapit ka na, dili ka makita gid, ang andong sa kalibutan nga masalagid. Sa baybayan nga may balod nga nagkatupa, mga tao nga nagkatawa kag nagkakanta. Pagpagaw nga matamis kag lamigitid, sa Negros ang tanan narakid. Nagabukao ang adlaw sa kabukiran,